Principal. In charge sang distrito sang Ilocto, Ma'am Darling Steve C. Mapisan na principal sang Inglar Elementary School. Ma'am Grace S. Kayo, maukon namon nga mga nunudlo, pinalangga ang mga kinlanan, pareho ko nga mga kindergarten completers, mga bisita kag abyan, isa ka maayong adlaw sa inyong tanan. Ako si Anila Red R. Pagayunan, isa sa mga completer nga malipayon nga nagtapos sa kindergarten sining eskwelahan. Wala gid sang katupong ang kalipay namon na batyagan tungod ang among kapisan kag katuton sa pagtuon nagbunga sang isa ka binilangos nga pagtapos. Ini nga adlaw, gusto ginamon ipaambit ang amon kalipay kag kadalagan sa mga individual nga may mabahin para sa amon pagtuon. Madamong masalamat sa amon mga nunudlo, mga pasensyahon nga naglahatag na nagpakilala sang amon sang mga butang nga dapat namon matun-an. Hindi din matupungan ang inyo dedikasyon sa trabaho pag amon di kinakabing nga dakaw nga kabalaslan. Sa amon mga ginikanan, madamo din nga salamat sa paghatag sang amon adlaw-adlaw gihang nanon. Madamo nga salamat sa inyo pagtalangka kag pagsuporta para malabot namon ang amon mga handog. Nabang sa datan, madamo nga salamat sa atong Dios nga padayon nga nagahatag sa iya pagpalangga kag kaluoy sa atong tanan. Ini nga adlaw naging imposible kung wala siya. Gani ang tanan nga iniya tugid kinabalik sa iya kag ginapasalamatan sa liwat nga ayaw adlaw kag congratulations sa atong tanan.